Sa number 2, Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang padayon nga magasuporta sa nga pagpatukod sa Negros Island Region. Ini sa tunga sa nagwa nga balita nga indi duyag ni Negros Oriental Governor Roel Degamo ang pagbalik sang NIR. Nagwa sa balita nga sa online nga pagsinapol sa Regional Development Council sa Central Visayas sa Martes, cultural differences ang isa sa mga ginatudlo rason ni Degamo kung nga hindi na dapat pa nga ibalik ang NIR. Mas luyag sa mga pumuluyo sa Negros Oriental sanig sa report nga mangin kabahin sang Cebuano-speaking ang mga pumuluyo sang Bohol, Cebu, kag Siquijor. Ini gusto ni Degamo nga dali-dalion ini labi na nga madamo pa sang mga issue nga dapat maplastar kag masabat kag ini ang nagalakip kundiin ipahamtang ang mga regional nga talatapan. May mga pros and cons ang NIR sunod sa iya. Sunod naman kay Lacson, ini ang isa ka masubo nga balita. Ilabi na nga sinilamang ginaprobahan sa Senate Committee on Local Government ang lima kahagna nga nagaduso sang nagpahamtang o kung sang pagpahamtang sang NIR. Tinguhaan ni Lacson nga malambot si Degamo para mapatud kung ano ang nagpakambyo sang iya nga panindugan. Sang una nga gintukod ang NIR, si Degamo ang Gobernador sang Negros Oriental. Gintinghuaan nga malambot sang Digicast Negros si Degamo. Si Bacolod Mayor Albi Benitez ang nagsubmit na sang iyang position paper sa Kongreso. Samtang sunod sa kaya Representative Mercedes Alvarez nga co-chair sang Technical Working Group para sa NIR, wala pa makahatag sang iyang position paper si Degamo kag makaduha ka beses na nasulatan sang komitiba ang gobernador. Well, that's not good news, no? But we'll see. We have already senators who really push for NIR, and we will have to just support that stuff. We will continue to support that stuff. We can do that and find out what made him change his mind. Well, ang akong alternative, no, as I've said before, was to create a sub-region. So this sub-region is what we will present the President together with Secretary Avalos. I talked to him yesterday on the merits and pros and cons and of that sub-region.